Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:44. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Action Brian, no? Sa aton mga listeners. Ari yatag naton lakat sa atong chimpo sini nga gabi Lunes kita ron Pebrero 17 tuig 2020. Sa gihapon hangin amihan o kon northeast monsoon nagaapekto dito sa Naminan o kon northern kag sa central sang Luzon. Ang Central Luzon upod ang Calabarzon ang Cordillera administrative region kag Cagayan Valley. Magalumon ang ilang kalangitan, may dala ini nga mahinay o kon manipis lamang nga mga naligwin nga mga pagulan nga tuga ini sang amihan o kon northeast monsoon. Ang metro na Manila naman kag sa iban man nga bahin sang Luzon may pagulugalom sa gihapon ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May idolor man ini naligwin nga mga mahinay ukon manipis man nga mga pagulan ukon pagtulo-taliti. Halin man ini sa gihapon sa amihan kag northeast monsoon. While ang kabugusan sa Visayas kag Mindanao may pag-unggoom man sa gihapon ng ilang kahawaan hasta nga magalumon man ang ilang kalangitan. Nga may naligwin man ini nga mga pagulan halin ini sa localized thunderstorms kag mayara kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sa ngangin magahalin sa Naaminhan at Sidlangan maga-impluwensya dito sa Naaminhan o kon northern Luzon kag sa Nasidlangan o kon eastern section sang central kag nabagatnan sang Luzon o kon southern Luzon
kag sa iba mo man sa iban nga bahin sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang Visayas kag Mindanao mayara nga mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin man sa gihapon sa namin na nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri naman niya partikularmente sa aton probinsya padayon nga makaagom kita sa may pagulugalom ng aton kalangitan hasta sa magalumon ng aton kahawaan nga may naligwin manini nga mapagulan aton ma-experiensyan o kung mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag mayari kita mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin man sa gihapon sa namin na nasidlangan o kung northeast ang maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Sang alas 4:54 sininga hapon nagtaob sa 1.3 metro ang takos sa Kadalumon, ang unas magabalos, 1:37 karon sa kaagahon sa takos naman ini nga 0.2 metro ang kanabawon kag alas 5:52 ini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman ini siya alas 6:04 buwas sa aga. Kag sa subong ari kita 25 degrees Celsius o kon 67 degrees Fahrenheit. So, muni kabugusan sa aton nakatimpo sini nga gabi. Action by. Bahay king ibukada sa simana ta daw katawhay Sir Gan, ano? In transition na ta. Malapit okay. sa tag-ilinit. Kay dugay-dugay Marso na gid man, no? Marso na gid man. Sir Gan, salamat mayong gabi. Thank you. Yes, sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Mataway nga ton sa nga palibot mag-aksyon pero sa mga utod na ton nga naga-monitor sa Sirimat Tinion gina-remind gid namon kamo sa mga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49 na mga kaaksyon subong adlaw Lunes. Yari na kita sa Pebrero 17, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas sa mga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton sa mga gabi kag mga viewers naton sa mga gabi, simple lang pamangkot naton. Kinanglan gid bala nga patsyon mo nga sawa mo kon may ara ka na batunan nga kutso-kutso nga may ikirido ini. Ang inyo sini nga sabat din dilang brutal ha para basahon kung gini-type dira sa inyo mga cellphone kag sa mga viewers naton dira. Sa inyo sini nga cellphone kay ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onward na, tub-tub las 9 tak na siring nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod siya siwog yang gabi mga kaksyon. Unahon ko ni Tutok karon dugay-dugay makaksyon ang ining bana nga nagpatay sang iya asawa bangod gid lamang sang kutso-kutso nga pangimon. Aksyon Firing Line. Ini nagluntad didto iya sa aton dutang natauhan sa sitio Kinabong 3 Barangay Igmayaan, Don Salvador, Benedicto. Patay ang asawa is pading yang ginlabo-labo sang bana niya sa iya matapos makabaton sa mga chulo chismis nga si asawa may iban nga lalaki mga kaaksyon. Samtang lalaki naglumpat sa Taytay didto iya sa Candoni patay. Aksyon Firing Line. Karon ang aton kapolisan diri sa syudad sa Bacolod ginatutukan gid mga CCTV kag iban pa
agod nga matumbukan kag makilala ining mga patay sang isa ka awol nga pulis nagligad nga Sabado sang hapon dira sa may atubang sang McDonald's no? Sa may circumferential Burgos Streets diri sa syudad sa Bacolod nga si Patrolman Alcusaba. Mga kaksyon, if ma-remember, ini siyang ginpatay sa mga nakasakay sa salakyan kag inang pagpatay bala iyang sigurado gid. Kay pagkakita nila nga naigo na nakadalagan pero natumba gin palapitan pagid ka ginunuan mga kaksyon. Action firing line. Sa ibang balita sa aton sini nga pagpangalagad kuno nagligad nga semana palayag ni Vice Mayor Elced Familiaran by March 1 strictly implementation na para sa pagsigregar sang basura diri sa syudad sa Bacolod. Lantawon ta. Gasalig man ta kay Vice Mayor Elced Familiaran kay ti trabaho ning iya. But according ya sa IPM CDC, amo ni ang kolektor ka basura diri sa Bacolod, preparado sila anytime. Action firing line. Pero kung kisado ka dilatar, mas la maghakot ka basura, pero suno kay na sa ila supervisors, preparado kami Action Bright, cooperation lang kinanglanon manamon diri sa publiko. Action firing line. Di Mayo, inako na mo ng mga balita nga makuha ta subong nga gabi. Samtang mga krimen sa Bacolod dapat na nga masulbar suno kay Governor Lacson. Dapat lang duwag gidya kasulbaran to, no? Action firing line. Damo gahambal nga sige lang bisan nga kalapatay na sila kay inang involved sa illegal nga droga. Pero tiway man kita nakakita kag way pamanya sang dako nga ebidensya nga involved gini sa illegal nga droga kay ti as of today, mga inosente ini sila gyapon. Action firing line. Eh wala man napawatbatan ini sila sa korte, abing ini sila yang involved gid lonsay mga tumo-tumo pan lang. Okay, way taya kita gid mo. That's why ang korte nagabasura na iya sa ginaakusar nga tawo kon wala sang konkreto nga ebidensya. Action firing line. Kini mga ginpamatay like sa nagligad to nga Sabado, allegedly involved sa drug trade makaksyon, protektor, baton, payula, kung ano na lang ang mga datos, abi. Action firing line. Well, takita, galing. No? Kung ini-involve giman sila, hindi guro maglabot sa punto nga sige lang. Kundi dapat pandakpon, tadi sila kagikasuhan, kagibutang sa prisuhan kung mapamatudan. Action firing line. Samtang posible iya nga pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga tourist destination, himuon ko no, pating Negros Occidental, basi makalabot man ni siya. Ginaabi-abi ni Governor Lacson. Himuon ni Duterte ini para kuno pamatud-an nga wala sang COVID o kon coronavirus disease-19 diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Samtang sa balita diri sa Bacolod, isa ka gatos o kon isa ka libo ka personnel sang o kon personal protective equipment naging bakal sang syudad sa Bacolod nag-abot na mga kaksyon. Action firing line. Mayor Bing may reaksyon sa pagpatay sa awol iyang pulis. Anong reaksyon ta diri? Anong tikang sang alkalde diri? Hasta nagid lamang kita sa sigilang total involved sa illegal nga droga o kon kinanglan mamay-filean kita sang kaso diri. Action Brian Borden. Action firing line. Good news gapon galino sa mga kuwan, sa mga may mga salakyan nagabiyahe ikaw because buwas nga adlaw may ara gihapon sa pagnubo sang diesel mga kaksyon do 30 to 35 centavos bala mo ang pagnubo kada litro. Ang masubo diring gasolina kay may pagsaka nga 10 centimos. Sige na lang at least mabuhin-buhinan man kag may masupot-supot man ang aton sa nga mga driver sa di pa sa hero iya nga salakyan mga kaksyon. Action firing line. Antes kita magpalawod sa dalag ko nga balita lokal, preparar ka muna kay unahon kung ganit karon sa aksyon Alvin Graba pagbalik naton karon makaksyon. Kay siya giniyang siya giniya ang nagtutok sining pagpatay sang bana sa asawa. Kag karon may interview kita gikan mismo didto sa Kinabong 3. Isa ini siya sa nagrescue kung tani galing kiti patay na ining babayi kag ang tiyo sining lalaki ano giblang sa likod sini bantayan karon. Action firing line. Diri kanay sa dagko nga balita sa nasyonal kay kinanglan man naton nga may ara kita nasyonal para ma-update man kita sa mga gwapo nga balita sa nasyonal. Sa balita nasyonal kundi may Senate hearing kaina si Senador Risa Hontiveros makaksyon pinang vulgar yaho. Ang mga kahimuan dira sa Bureau of Immigration, grabing taga-BI kung matuod ng mga video nga nabato ni Hontiveros,
ang taga Bureau of Investigation amo paya ang naga-escort mga kaksyon sa mga Chinese national nga nagapadulong diri sa pungsod Pilipinas agod nga magtrabaho sa Pugo. Action firing line. Do ka espesyal gid sa ila nga may itlog iya kag kunano pa dira nga panakot nga gina-escortan pa ni sila, which is mga kaksyon bawal ini. May ara patudan mga nagaginuwang istorya ho nga sa una gintawag nga pastillas action-an, meaning hindi ibot silingon nga ti manghambal kasuna pastillas ang babae nga matahom bla pastillas. Pero bot silingon sini nga ang palug ang payola o kon ang bayad o kon tara sa mga Chinese national makaksyon ginabutang sa una sa sobre hindi gani sa kwan lang sa bond paper kag lukot-lukoton nga daw pastillas ang guaya kag ihatag to sa taga Bureau of Investigation. Action firing line. Laulaw klase mga tawo mo na ning problema tas Pilipinas nga involved ang mga Chinese national sila nagabaton yapon niya sang tara kung matuod dinhi. Action firing line. Subong iya mas grabe pagid nag-evolve pagid kung baga nag-innovate pagid sila or nag-upgrade pagid sila sa pagbaton sa mga tara gikan iya sa kwan gikan niya sa mga Chinese national. Kaya nga kaladlawan no, ginapaagi nila sa lehitimo pagidya nga style ho. Ginapaagi nila sa lehitimo nga sweldo kunuhay. Grabe no. Pagkatapos may mga bonuses kuno, perfect attendance, may mga panyaga ina tanan halin sa Chinese nationals para hindi lang gid mahalata nga ti ginapanglukot sa sobre kag sa bond paper ang ginapangayo nila nga kantidad halin iya sa mga Chinese national nga nagasulod dis pungsod Pilipinas. Action firing line. Di kay nasa Senate hearing to, pinamangkot ining mga pila ka opisyal sang Bureau of Investigation o kon Immigration. At kuan 95 degrees ang lingo sang ulo, way gimik balus na. Ina mga aligasyon gid lamang. Ati mahiman kundi matuod. Action firing line. O galing may mga videos abi nga na-provide Abo nang budlay da basta may mga video gani, hindi kagid iya ka pamalibad mga kaksyon. Lantawon tani nung tikang ni Presidente Rodrigo Duterte kay against man sa ayhan sa mga korupsyon kag koleksyon kangay sini, extortion kag iban pa payola, korupsyon sa gobyerno, sano pa nisla pahalinon kapang Islanda sa mga hindi kalam kamot. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon, ari sulusadya ini. Una, ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga daw hindi siya magpati. Kag in fact, gintinluan niya si Lieutenant Colonel Joby Espinido nga may involvement iya sa illegal nga droga. Si DILG Secretary Eduardo Anyo nag-question karon sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o kon ICAD nga ang wala nila ginkakas ang ngalan ni Espinido dira sa narcolist mga kaksyon. Action firing line. Amo nang ina-question niyan yo subong sang DILG. Siya tingaara ang ngalan niya. Kay si Espinido gani amo nang nagtinguha kagod i-crack down, i-down ang tanan iya nga mga involved sa illegal nga droga like mayor sang Osamis tublang nga napatay, Albuera nga napatay man to nga mayor because of Espinido. Action firing line. So dapat kakas ni ngalan ni Espinido so kay anyo daw. So dapat gikakas ini ngalan niya no sa listahan sang mga kapulisan nga nagabaton sang payola o kon protector o kon ano nga sitwasyon amo ning ginayaw-yaw subong ni anyo sa ICAD. Action firing line. Kay sang 2016 paglima kaksyon ara na ni ang ngalan ni Espinido sa listahan sang narcolist mga kaksyon. Ini ang ginvulgar ni anyo mismo nga naghambal siya nga tingara na da kay do kadako naman bulig ni Espinido ni kon illegal nga drogang paghambalan. Action firing line. Si PNP Chief Archie Gamboa naman niya nagpalayag, wala sila naga-cover up sa ngalan iya kung sino man mga pulis nga involved mga kaksyon sa illegal nga droga. Action firing line. Domdaman nyo last week, nga siya doon nagkumod ni siya kagin pagwa sa isa ka news paper, news online, ang palayag ni Espinido iya. Nga tingala siya nga ngalan niya kag ginahangkat yung pulis nga ituturan nyo na kumyara gidman. Action firing line. Kaya dapat yung tago-tago pati yung sang PNP mo. Numbers lang ipahatag, 357 cops involved sa trading o kon baton payula sa illegal nga droga. Action firing line. Amo na palahid-lahid pa blang style bla, ti si Espinido ya gumawa ngalan niya, hinang katanay na yun karon ang 357 diri, 43 diri awol na. Why na ni sila kita
Suno kay Gamboa dire, hindi kami mag-cover up. Whatever man nga magkalinabo, kung sala ka pulis, sala gina. Action firing line. Nagsabat man din gini si Gamboa, kundi hambal to ni Gamboa, siya pwede ka optional retirement bla. Gusto mo mag-early retire ka, nga involved ka sa illegal nga droga, halagwa da, kay pagwaon ta. Action firing line. But hindi ikaw ginatawag naton nga libre na sa kaso yang nga kriminal. Of course, kita may ginapangatubang nga kaso, kon makitaan kag mangin inosente ni sila at ihilway sila. Action firing line. Kaling kito ikaw pulis, kabalo ka nga daw arangalan mo sa listada, early retire kay mo, ako di halata na gidiyang aminado ka. Action firing line. Hipos ka na lang, hulat ka na lang sa tamang panahon. Nga hingadlan ka mo ni Presidente Rodrigo Duterte, kag isa lang ka mo sa questioning mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Si Espinido makaksyon, ginpalayag din ni Panilo sa Malacanang, siya posibleng ara gid man sa narcolist kung kisa ining Malacanang do galibog man ang ulo ko. Action firing line. Kesa nagligad to ginlimpyuhan ni Presidente Rodrigo Duterte si Espinido nga kuno do natingala siya way labot o kano nga sitwasyon. Subong ang bali Panilo siya ba si ara gid man no? Amo na black. Pero hindi bot silingon kuno nga ginabsuelto siya ni Presidente Rodrigo Duterte. May dako ang tsansa niya nga hindi siya madala sa anuman nga mga akusasyon. Action firing line. Kalilibog sang panahon, mga panahon sang administrasyon ni Duterte. Oy, are, si Presidente Rodrigo Duterte makaksyon, nagpabor sa ginatawag ko nga marihuana himuon bulong para sa epilepsiya diri sa pungsod Pilipinas. Ati, daw ay man problema, no? Kay kabalo ka ang Dangerous Drugs Board, nagpalayag nga pwede magamit ining cannabis o kon marihuana sa balatian nga epilepsy. Kag dapat ipagi of course sa medisina. Capsulized syempre or kon ang tablitas dira. Ang ining nasambit kag may back up yang scientific findings ini di pagustuhan ay lang. Action firing line. Ang mga nagausar da sa marijuana nagpalakpak din aksyonan sa yes, marijuana na ta kay ginaprubahan ni presidente ginpaboran. Oy, i-capsulized ininoy, kagantis ka ni makabakalya, may ara ka sang medical o kon i-provide nga, tawag naton sinagani, halin sa doktor mismo nga resita. Action firing line. Hindi na basta nga over the counter, dahil lang kabakal, may marijuana ka ba na kapsol, kay galain matsyag ko. Action firing line. Matsyagan ko siguro pila, guro mga adiktos dalan. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, la 7-4 wak aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Update lang tagamay sa coronavirus. Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Gamay lang nga update mga ka-aksyon. Ariho, may bag-o na nga nagwa mga ka-aksyon nga report. Gikan mismo sa World Health Organization. Gikan mismo sa isa ka news mga ka-aksyon nga ginaprobahan ining pinakauna nga antiviral nga antibacterial nga bulong para iya sa coronavirus disease -19. Ini nga natawag nga Favilavir. Bot kun tsaktong paglawag ko, no? Ini ginpagwa sang ginaprobahan sa National Medical Products Administration. And according ya sa Taizhou government, si Zhejiang province, nga ini ang pwede makabulig sa naepektuhan or infected person. Ining nasambit yang nga bulong mga ka-aksyon. Mayo kay manatik tukiba na gid man sila. Actually, tatlo ini ang ginaduso nila or ginatun-an nila. So mo ning una nga nakit-an nila nga may ara sang makabulig, nga makapugong kag makapauntat sa makapatay sa isa ka tawo nga may ara sang coronavirus. Action firing line. Mayo kay nakatukib gid sila. Gusto ko tanin ni padalman gid say-say pero may lagko kita nga balita, sige lang. Yung istambayan ta lang ni pa-plastar ta na actually may na research ako diri. Isa-isahon ko ni tani galing kay ngakon sining oras do ginakwan ko ginakwan ko lang ginatunga ko lang. Action firing line. Basta may ara sang isa karon ka ginaprubahan nga antiviral, antibacterial mga kaksyon para sa coronavirus disease -19
Suno iya sa aton sini pag basa sa mga balita gikan sa National. Action firing line. Ang pinaka-latest as of Saturday, mga kaksyon, I'm sorry, as of Saturday, may ara na sang 1,665 ang nagkalamatay sining coronavirus disease. Action firing line. Grabe yan, no? 1,665. Dito sa Wuhan mismo, mga 1,662 ang tatlo diri sa gwa ni sang China. Action firing line. Sa pagkasakit, no? And 68,500 masulo-sobra na ang infected persons ring nasambit iya nga virus, mga kaksyon. So, kabay pa nga may-ari na bulong, makabulig-bulig na ni, no? May ara na sa nakitaan sila nga mga makatapna sini, kabay pa nga matigayon gid ini. Action firing line. Sige, no? La shitty sa aton sini nga pagpangalagan, daligid lang kay Arya may panibag-o kundi nagpanghimos, nagligad ang aton sini nga mga LGU makaksyon sang ginatawag naton nga grabe pag ining isa. Thank you gid, basahon ko nagkaron. Ang kuan makaksyon, ang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Kundi tapos itong 60 Dias tumo, no? 60 Dias ato nga nagpanglimpyo kita sa aton siring nga mga obstruction sa dalan agod ibalik ang dalan, mga kaksyon, sa publiko. Kay kabalo ka ang mga dalan, public roads, mga kaksyon, national highway, kung mga ano pa nga iya ginapanagyan sa state, ginahimo nga balaligyaan sang iban, ginahimo nga mga balay-balay sang iban, ginahimo puloyan, pang iban ginahimo bulkitan, ang iban ginahimo negosyuhan. Action firing line. So ginpahimos ato, nagpalanghimos ang iban, pero may nagkalabilin gyapon kay man ang mga local government unit mismo nga mga opisyal, basta makita nila nga base madisgrasyang buto nila sa masunod nga eleksyon daw tamaran sila magtandog. Action firing line. Why sila yan nagapaminsaro sa ginatawag suspensyon? Ang ilaya kung paano sila butuhon. Action firing line. Now, ang DILG madumduman nyo daw, kwan daw okay naman to sila, kontento naman sila, but today, liwat nga ginbuksan sang DILG, ginatagan naman sang 75 Dias ang mga barangay officials para sa ginatawag nga 2.0 road clearing operation na naman. Action firing line. Aray sadya ini, no? Ini ang base iya sa Memorandum Order makaksyon nga 2020-27 nga target sa clearing operation mga terminal sang tricycle. Bao diri sa Bacolod, puwerteng daghana. Action firing line. Mga tricycle dira alanganin nga mga pwesto kaangay sa mga national roads. Nan, kabay pa nga nakalambot na nagkaroon diri sa mga barangay official tas Bacolod. Action firing line. Kag barangay city mayor, of course, mga official tas sa syudad. Ining barangay chairman magapanguna dapat sa ining 2.0 road clearing operation. Agod nga liwat ipatigayon ang pagpanglimpyo. Action firing line. Suno diri sa DILG mag-aksyon, pamati kamo da sa way pa nakabalo nga mga barangay officials da. Pamati kamo mga mayors da. Buwas mismo meeting na kamo kung paano nyo ni-plastar ha. Kay suno diri sa DILG, kon mapaslawan kamo, no, nga mapatuman ini ang show cause order, liwat naman nga ipatuman direkta sa mga barangay kapitanis na giniguro. Action firing line. Sa nagligad todo sa alkalde lang, subong ba si direkta na ni sa barangay kapitan, alaka, si disgrasya gini. Ang ibang mga kapitan da nga daw hindi magtandog sining mga obstruction sa mga dalan da bangod nadlo kwaan buto basi subong magkaladudla gid kamo. Action Brian Morden. Action firing line. I-try naton nga malambot mga kaksyon ang presidente sang mga kapitan diri sa syudad sa Bacolod kay mahapos ini tawgan iya. Hindi pareho sang ABC president iya sa probinsya iya nga daw kadamo paya alibays. Action firing line. Sino to ganing sa probinsya? Si Pipilio. Daw kadamo niya mga diska-art yung kaysa kung tawgan mo, may kung ano-ano na lang. Muni, diri kita sa syudad sa Bacolod, kay Plariho man lang ni. Action firing line.
Sulito naton ang DILG, ang target niya subongo na palayag diyo barangay chairman ang magpamuno. So, nagligad to alkalde mo. Tiyang alkalde nagtutok mga kaksyon sini. Subong sa barangay naman ang target direkta nga si barangay chairman amo dapat ang magpamuno sa pagpanglimpyo dira sa inyo sini mga barangay. Paminaw mo diha mga dudong, mga barangay chairman dira, barangay kapitan, barangay kagawad, kamo ang subject subong sang DILG. No, i-check naton ini kag syempre ang alkalde mismo kag mga opisyal sang syudad. Action firing line. Subong pala nga gabi, pero paminsar na kamo kung sinoda ang nagbalalik, baligya, kag nagpatukod-tukod naman sang gamay nga kalan-an, pagkadugay-dugay do nagmansyon na kay way naging sapak ni kapitan. Action firing line. Ang mga bulkitan nga ginpahalin na da, subong nagbalik na naman, kag daw mga tag-iya kung kaisa sa dalan, kay ang mga salakyan, magpahangin sa salakyan, mapabulkit, madulog, lang nagyapon sa dalan, nga hindi kalabay ang iban. Action firing line. Konserbatuhan mo, tulokon ka pa masakit nga daw ikaw pa yung may sala, pero silang ka parking da sa highway mismo. Action firing line. Amo ni mga tao nga nagkuha lang lisensya sa LTO, nga wala kaagi seminar. Action Brian Morden. Action firing line. Ang iban dire kaagi man ni seminar galing kay paugag-ugag lang mga kaksyon. Action firing line. Wala labot nga paugag-ugag, patulutun tulang. Action firing line. Labon isas makulod na mga driver nga mga kapalmok. Action firing line. Available na sa action an. Why gasabat si ABC President? Basilain nga number ina. Dili ko bi agyon abiho. Kay basi sumabat dito sa akin para matapusin natin to. Action firing line. Hindi nagsasagot? Okay. Andiyan na? Okay, sige. Ginatawagan ta subong si ABC President Lidigles Gonzales Magaksyon sa syudad sa Bacolod kung anong mga advice kag directive abisang DILG sa ila. Action firing line. Why siya? Ate, balikan talang karon pindot-pinduta lang da kay basi sumabat siya. Makomersyal ko for a while mga kaksyon na. Standby ka mo, kay pagbalik naton karon, ipadayday ko kay Aksyon Alvin Grava, ining bana nga nagpatay sang asawa, bangod gid lamang sang pangimon. Objective, balanced discussion, fearless comments. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya
ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:19 na sa aton sining nga pagpangalagad ginaendorso ginaton sa inyo ang MyTC, no? Ang MyTC nga dako inibulig basi kurap-kurap na ng pananawan mo daw kung kaysa doon di ka naklala sa asawa mo gli. Tumaribla MyTC kag may vitamin C ni siya mo, na? And ang partner niya sinimang Xanton Plus Herbal Capsule basi batsyag ka mo may bukol-bukol dahil sa lawas yung pakihikap abi. Inang bukol iyang balati, ano din yung normal nga bukol. Ang Xanton Plus Herbal Capsule kag MyTC pwede maginidunganon aga udto kag sa gabi. I'm sure dako ni babulig para sa imo ika-ayong lawas. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sige, plastan naton this time section Alvin Grava kay si Councilor Lady Gles Gonzales medyo alang-alang paunahon ko sa section Alvin, ano? Sa balita niya kay nagin padulungan mismo didto sa banwa sang Morsya, ining bana nga nagsungka sa kapulisan matapos nga ginako ang pagpatay sa iya siri kaugalingon nga asawa bangod gid lamang sang pagpangimong. Aksyon Firing Line. Pero dali gid lang si Rene Sardito, senior nagamonitor subong sa Cavite, naraman si Jo Marie Formentira, nagamonitor sa upod niya si Jenny Perez sa Binalbagan. Nagamonitor man si John Jacob Torbela Alunan sa may NJ Builders Japan. Araman subong si Orlando Similiano, habal niya ang pagpatay niya sa asawa niya. Wala yagid na hadlok or when sa nadlok iya sa Diyos.
Istorya pala ganun nagpatig. So dayon, sabto niya lang sa la niya sa Diyos from Binalbagan. Si Tej yun na Ruiz Amar, naga-monitor man, no? Tuod ginaksyon Brian, dapat mag-agi lang sa mayo nga proseso ang partiguro sa marihuana. Watching live, Barangay 2, dito to Builders Employee. Good evening, Action Brian. Valencia Kenneth, salamat. Si Alay, or Alay Pamir Bilonio sa Kuwait. Vicky Zamora Fuentes sa Singapore. Eddie Laos dira sa Victorias, naga-monitor man. Hi to Nana Isabel. And si Lister Poras, my classmate. Salamat. Don't you worry, classmate. Hi lang ko na sa Poras family. Kag La Roder. Salamat kin. Imbong Jocampo sa Maaw. Si Jodette Calvis Pamposa, naga-monitor man. Tata James, good evening, Action Bray. Hindi man guro maglabot sa muna nga sitwasyon, no? Ang problema, ginasturyahan gina pagi sa patalom. Hindi pagi sa patalom. Tamyaw talang nga, mga taga Salvador o Salvadorian. Salamat. Vilmal Frias sa Burgos Public Market, naga-monitor. Salamat. Danilo Saho, good evening, Action Brian. Tamyaw ko lang si Mamang Bibing ko, no? Kansilayan Morsha, happy birthday. Faith Rose Villarosa. Saho, halin naman kay Danny, EJ, Danny, Merlin, Villarosa, Saho. Sige, balikan ko karon ng iban kay Action Alvin, naka-standby na sa sining nga mga tiniwan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Alvin, Vai, may gabi. Ay, pagpangimon bay. Muni ang nagapanguna nga rason aksyon na Brian. Grabe, no? Oh. Muni ang nagapangunagid nga rason nga agin patay ni Renji Hebong ang iya sining asawa nga si Alona Hebong 31 anyos. Si Reggie, iya pila edad? 23 anyos aksyon na Brian. Oo, ang ini nga insidente natabo sa ila sining nga puluyan dito sa sitio Kinabong 3, Banwasang o na Barangay Igmayaan. Banwasang Salvador Benedicto, tinalikdan nga Biyernes, February 14, amuni ang adlaw sang paghigugma Action Bray. Action na, grabe, no? Biyernes paglino, Pebrero 14, eh? Oo. Susko. Before you, proceed Action Alvin, gamay lang ang background, kiti, way mantega tago sa personality, kinaton, ako ya, taga Don Salvador Benedicto, ano? Ang ining Kinabong 3 ang gina-mention mo Action Alvin, magkadto ka nito, malabay ka pa ni sa suba, manaog ka sa bukid, kapag abot mo to sa suba, masaka ka naman sa bukid, kag maglakat more or less, kung alin ka sa proper ang DSB, mga 1 ka oras, tub-tub 2 ka oras, Action Alvin, lakat lang ni siya, way sa may makaagid ang bisan motorsiklo, no? May ara na dasang cable car before, during the time of former Mayor Jomax Ortiz. But today, matyagan ko ang cable car doon nalupog na ni Action Alvin mo. Action Firing Line. Duway na nagabiyahe. So, ang lugar ni Tuman ginikalayo, in short, Action Alvin, layo katama sa ginatawag naton inabalang mga lugar like sa proper mismo, inang daw updated kanabla sa mga kung anong sitwasyons palibot layo in short bulubundok kay naging Action Alvin. Aksyon na Brian, no? Pertigidya ka layo gali ang lugar makon mo na tag duha ka oras pa o sobra pa. Oo, magbakal na sila yung Action Alvin isda. Mangumpra sila halin sa proper sang DSB. Ginalakat lang na yung Action Alvin. Abutong ang imo na karaho nga nagapisik-pisik halin sa DSB. Pagabutong lipong na yan. Ay, galayo. Hindi niya manggali ituon. Layo na. Dapat nga balon ka to ice para mabutang-butangan mo. Labi naging kung init. Galakat kay mo ya. Kung wala ice. Pagabot ang isda mo itong isa daw panimaho na ganilain mo. Action Firing Line. Galing kiti kinanglan nga magkaon. Kinanglan mo gid nga idiyahan nga hindi siya magpanimaho. Action Alvin, go ahead. Yes, Action na Brian, no? Nawagin na kaudri Action na Brian ni Hebong nga nangimon gid siya, no? Kag naakigid, no? Matapos na ibaluan nga may relasyon sa iban nga lalaki ang iya sining nga asawa. Rason diri nga umpisa ang tinaga nga pagpangimon. Ang una nga rason nga anang imon ining suspect inabangod Action Brian sa kutso-kutso nga iya sining nabaton. So ining kutso-kutso blaway gid pulos Action Alvin mo?
Okay, nakabaton bala action bray nga ang sang impormasyon ang suspect nga ang iya asawa sekreto nga nagapakikita sa isa ka lalaki hindi dito sa ila lugar action bray kundi dito mismo sa isa ka sa barangay Bunga bala Banwa San Salvador Benedicto. Okay, stop action Alvin na para may background kita. Halin sa ila pakadto sa barangay Bunga, puwerte pag iniya kalayo action Alvin. Kay mahapit ka pa na iya sa proper sa DSB. Kag dumduman man to nagpaligo tato after election to. Oo. Nan amo tong Bunga sa unhan to amo tong proper action Alvin. Abaw perti gid gali kalayo action bray. Malayo. So kung isipon mo halin siya sa may kinabong tres, nagkadto lang gito siya sa Bunga para mag-ano, kung tuod gid man action Alvin, go ahead. Oo, kay ko mo action na bray nga may utod ang sa aligasyon sang suspect nga may utod ang biktima dito sa barangay Bunga. So ginhimo diri action bray sang suspect nga gintawgan niya ang iya sining nga bayaw. Kag dito na nanugid ang iya nga bayaw nga may aligasyon nga gindala. Ang may gindala siya nga lalaki. Uy. Rason nga pagpuli sang sining nga biktima sa ila sini mismo nga puluyan dira sa area sang kinabong 3. Biyernes kaadlaw action Brian, February 14, ginusisa sang suspect ang iya asawa. Tubtob nga ang pag-usisa ay naglapot sa wala pag-intindihan ay in short nag-away ining mag-asawa action Brian. Pila ka gabi kag pila kadlaw nga wala ka pauli sa ila ining asawa yahaw? Nag-attend pa ni siya sa isa ka festivity sa isa banwasang Salvador Benedicto. Tatlo ka adlaw action Bray. Kali-kalihan festival gali. Oo, and tatlo ka adlaw nagtiner dito sa Salvador o sa proper abi sang Salvador Benedicto. And after the 3 days dito na nagpauli action Bray ang ining biktima. Dito na action Bray kunti February 14. Usisa action Bray sang suspect ang iya sining nga asawa. Tubtub sa naglabot ka nag-away na ining mag-asawa kag dito sa aligasyon ni Hebong mga around alas 7 sang aga. February 14 naimpito siya sa rason nga gin-reveal sang biktima ang isa ka sekreto. Ang ining nga sekreto inablang ginambal niya ina. Ang ginakilala mo nga bata ining baby meses o kun siyam kabulan nga bata. Hindi na imo. Ay Oo. Iyan na ni kay may pangalan sa action Bray nga ginmitlang. Gali? Oo, ginmitlang niya ang pangalan sang lalaki. Rason nga ang suspect bangod man sa kaakig nagkuha sang espading. Kag dito na action Bray nga ginlabo sang madamo nga bes ang iya sini nga asawa tubtub sa napatay. Okay, aklarohon tala action Alvin, meaning pagkompronta ni Bana sa asawa niya, nagambal siya nga ining bata ni ini nga bata ni, prangkang istorya, hindi na ya imo kay kwan ini. Sa lain nga lalaki daw mo sina. Action na Bray. Sino man tod ba na abi hindi man magtukar ang high blood mo sila nga kamong of the night lain tagiya sang bata ya. Nagmuno pa sa action Bray mo. Nga daw hindi niya nakilala ang iya ginalabo mo. Grabe. Why not ton ginatolerate ining pagpanglabo niya ha? Pero the way ka magplaster action Alvin, sino man mabing maganahan sila nga hambalon ka sang asawa mo nga bisang kung isa makapinsar tabi nga agin labo yagid, nga agin patay yagid, di gid pwede may istoryahan. Pero sa gin palayag mo nga gin ako sang asawa nga ini nga bata hindi halin sa imo dira, di sino mabing hindi magtukar ang high bloods ni man? Ni man, that is why niya aligasyon lang man ni action Bray sa pagpakigangot nato no kay sang bana niya ha, sang suspect. Yan sang suspect. Di iya man nga version, that is why nga sulusay amo ni ang natabo diri nga ginako sang biktima nga ang limang bata abi sang sini nga victim kunti lima ni siya kakabataan action Bray mo ang youngest amo ning 9 months old. Kabalo ka action Alvin, pasensya gyud ginautod-utod ta action Alvin para at least plastar tablas ang maayo. Ang ini nga istorya, katabo lang ni Action Alvin sa mga drama diri sa Action Radio mo. Inablang himo sa huna-huna sa ngaton nga mga drama writers naton kung kaisa. Kaga katabo man sa mga movies bla. Pero in reality no, subong may ari gid kapatay bangod sining mga aligasyon Action Alvin no, purti no.
Oo, that is why hambal gani aksyon na Bryce ang suspect akig na gid sa. Aha. Rason nga naimpito siya nga ang nahimo ya. Mhm. Ang paglabo hantod mapatay ang iya sini nga asawa kag aksyon na Bryce ang natabo diri ning suspect kunti napatay na. Biyernes kadlaw. Sabado aksyon Bryce nga una nga nag-surrender ang o kung nag-surrender sa mga kapulisan sa Salvador Benedicto ining suspect kag sa amo man nga adlaw no ang ining nga suspect kin turn over dito sa Murcia PNP action na Bray kag karon ang ining nga suspect nagapangatubang karon sang kaso nga parricide. Aha. Parricide na bangod gaging patayaman ang iya man mismo nga asawa that time nga naimpito suno man sa aligasyon. Okay. Pwede to Action Alvin madula ang ginmention mo kay nang kutso-kutso. Yes, action na Bray. Nga naghambal ako nga pwede na ton madula kay mismo sa report mo ang asawa suno sa bana abi nag-ako nga ning bata na hindi na imo. Yes, action na Bray, no? So dito nagtumar ang kaakig niya. So meaning ang kutso-kutso do nagmatuod gidabi. Amo na ang natabo. That is why nga sa kaakigya at nagkuha sang ispading. Pagkuha sang ispading action Bray kag dito na gagin labo sa guya. May labo o kuna may mata may malubha nga pila sa iya sini nga lawas, sa iya sini nga kamot kag iban pa nga parte sang iya sini nga kalawasan kabang danan nga napatay gilayon ang ining nga biktima dara mismo sa ila sini nga lugar sa kinabong tres action Bray. Reaction na Bray ken ganda mo ka pamang action Bray mo. Kunti nga abi sa Murcia PNP nga hindi sa Salvador Benedicto kay ang kinabong tres igmayaan ina nga lugar sakop gyapon ina sa Salvador Benedicto galing kay ti nagpakigangot man kita kay Police Major Robert Dihucos sa diin sunod diri kay Dihucos action na Bray nga ang ina nga lugar sakop pagali sa ila sini nga geographical location. Baling map ang ginabasihan Action Alvin. Mapa pa ni kay ang ginang kinabong tres malapit lang gid no ara na gid sa lugar sa barangay Minuyan Banwasang Murcia. Kung kaysa ginabasihan sang border bla diri sa aton amo ni mga suba masunaran mo Action Alvin. Mga suba nga pagkatapos ining suba pagka tabok mo na lain na ni siya nga lugar. So ining kinabong nga gina-mention mo nagtabok na ni siya sa suba didto Action Alvin, that's why nga gintabid ni siya sa Minuyan Murcia nga lapitanay to sila pero kon basihan mo sa mga boto sa eleksyon ang ila sining nga address sitio Kinabong Barangay Igmayaan Don Salvador Benedicto Ginisilaya. Action na Bray kay ginapamangkot mangganin naton siya hindi nga gabuto. Sulinya dito manggugyapon sa Igmayaan gabuto. May ko mo sabi ko ginsabat siya ka buto ko na Action Brian ganiyo wala ko iperde. Sige, balik ka to sa imo. Reaction na Bray ang mga revelasyon kagapahayag man sang suspect nga si Renji Hibong. Kaya mo ganun nalainan ko, kaya nanawag ko sang iyang magulang sa bunga. Singko, det, anong gibuhat mo sang akong asawa na det? Siling sa Irene, nagmata lang ka nagbuntag, ginatakosan man rin ni Juni. Kaya mo nagitong nalain ko. Paano mo siya ginlabo? Anong gingamit mo? Ispading. Sang ulo kong mga kamot. Damo gitila sa angkon kay ngano daw way nagiko ani mo nga paminsan. Daw panglantaw ko daw ano nang kita panglabo ko daw naubusan ko pasinsa bla. Pipito ko. Ano ginahinungdan? Nag-away ka mo or may nakitaan ka nga negatibo? Ang ginahinungdan nga paglalis. Amo lagi nang pagpangimo labi nga akong asawa gitakosan lagi. Amo ginang nainitan ko. Nang gibon ikaw sa pagpati nga may iban ang misis mo. Ano sa kutso-kutso ikaw mismo ba sa gadmuda ka mo na? Kutso-kutso pero ang iya ginana magulang nga mismo ginagsugid dili pag ginang yung napaagi ka kutso-kutso kay nangita gi kuya punto ya kung ano gid. Pero naaktuhan mo sir wala. Way gi ko na maaktuhan sir kay atom na sa bunga sir. Atom ko sa Kinabong tres. Ti kalayo to ngamon. Naglalis ka mo na yan. Naglalis. Pero may pag-ako mo sir. May pag-ako siya nga siling siya nga ang kining imong bata nga gamay hindi ni imo sa Juni ni. Amo pag ginainitan ko alasang ulo ko. Sino ni si Juni? Amo ganin ang karidaya. Dito sila nagtabuay sa iya magulang. Querido. Baye. Why ka naghinulsol sa ginilong? Naghinulsol gid sir kinabuhat naman gid sir. Action na Bray gahinulsol gid siya kay natabo na. Siyempre ara sa huli always Action Alvin ang pagsisisi mo.
Pinpagidya nga worry siya, sila niya ginakabalakan ko subong nga ngamon sini nga mga kabataan Aha. nga nabilin dito sa kinabong transaksyon na Bray. Actually, ginpamangkuta nung pangabuyan ang dira sa inyo, sa area sang kinabong. Sini niya, sir, actually, kasalig lang man kami sa mga tanom namon sa aging balaser. Ate kararuton, ginadaksyon Alvin, ya, kararuton. Oo, kararuton gin manggali. Oo, siring niya, amo lang naman kasami nga dira kami gaganar, kag makabakal kami para pagkaon sa amon sining mga kabataan. And amo pa nang natabo, kunti ni napatay niya pang iya sining asawa. Actually, ginako iya gin man action Bray nga siya mismo ang nagpatay. And worry niya ugaling karon o kung ang iya sining ginakabalakan karon ang iya sining nga mga kabataan. Tiyan mo na why na to Iloy, patay na, why naman amay kay priso na, no? Priso na, kaso parisay na tubangon sini. Baw kaluluoy mga kabataan ngayon eh. Oo. Ti kaluluoy gid man action Bray kay ti 33 siya. Ang biktima 31 kung butsing ganun kung 5 kabataan niya more or less siguro ang iya sining eldest action na Bray kay pamangko taman 13 anyos mo. Suskote leksyon ini no. Hindi lang kay leksyon sa mga bana abing nga kadasig na nga kig dati na puno na siya, buta na siya. Leksyon man ini sa mga asawa nga hindi himo sang tinunto. Kay sa bana man kung kaysa hindi man lang kay asawa naghimo tinunto action Alvin mas duro pag ganing bana mo. Action firing line. Adibla? Yes. Dabi ko hindi ka pa mag-ako da. Di, mas duro yung ginahimo sang bana sang sa asawa. So kung pwede palang likawan para sa benepisyo sang kabataan action Alvin. Yes, action Bray kung sa ang santo pa ni pamangkuton mo, yung sabat nila simple lang mo. Pasensya, pasensya, pasensya. Ang pasensya ara gina mo. Ara ginaya kay sino man abi kitang hindi makapasensya ang Ginoo gani gin pasensya kita eh. Ani man. Kita pa nga tawo o galing hindi tani mabaso lang nagpanglabo ni sa asawa niya kay mo tubla sino man namian mato ng balon ng bata ngayon ho. Hindi niya halinda sa imo kundi yari sang amo nga lalaki ho kundi ma-enjoy ka na bla kundi maglain kaged. Gani man action Bray kay inaya action Bray no aligasyon kag version ina sang suspect action na Bray nga si Hipong. Yes. So, mamuning ginapatulungan man action Bray sang patrol dito sa area sang Murcia PNP. Report sang patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Masubong ang kamaturan makaksyon sining pamilya nga linab-anayo kon ginlabo sang bana ining asawa ti karon ng mga apektado gid diriyo ang mga kabataan pinaka may edad diring kamagulangan 13 anyos. So kung may ara sang apat pa ka mga manghod ini paano yun ibuhion man bosos ko ang sitwasyon ano. Galing kitiway kita sang basulon di nga may mga personal nga ginbatsyag ni sila mo. Bisan sin-o naman lang siguro kung naman yung sitwasyon. Dugay na giman panilag ining nasambit yang bana nga mayamo nang iya sining asawa. So naglabot sa punto Pebrero 14 kuan ini mo nang Valentine's Day iba naga-enjoy nagalagaw-lagaw upod sa pamilya, girlfriend, boyfriend, mag-asawa, kabataan, sila yan pinanglabo ining bana tungod sining nasambit nga aligasyon. Action firing line. Ay grabe yang sitwasyon iya no. So ti ara tubangon sang bana ting asawa to ay naman to animo kay patay naman to pati liog kuno kakwan lastra ya sang labo gamit ang ispading mo ti ang kaakig bala imagine mo na nga way kapuli sang pila ka gabi di sila man wing bana imbi maganahan sila nga way kapuli pila ka gabi pagpauli sugataon ka pa sang amo sini nga tinaga. Action firing line. So, tanan mga aligasyon nga labaton sang bana, no? Tinadungagan pagid sa pag-ako sang asawa suno sa bana, ha? Hindi pa na nato matag sang confirmation na palayag kay kon malambot talang ang pamilya sining babae man base may version man sila nga lain man to. Action firing line. Pwede kabalo sang version man sa pamilya sang babae base available desla pwede sila katawag man diri sa ton para maka-interview man ta sa ila no? Sa 0938-225-5017. No? Kay kalaw ay man nga puro lang ta sa side sang kwan sang laki ti alagasyon niya na. Basi available ang pamilya sa ning babae. Kaluluoy man pamilya sang babae ngayon. Action firing line. Okay, na-try natin yung makontak maka-action ining persona nga amo ni siya ang una nga nakapadulong sa crime scene mismo kag luyag kun tani nga magbulig no? Ngalon sa ospital ining nasambit iya nga biktima. Mga kaksyon, galing kiti sa iya inisyal namon nga pagistoryahanay kaina, daw way nagid sang pwersa, daw patay nagid abi,
amo ni si Manong Wilbert kauntaw sa aton sining nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya nung Wilbert may gabi. Mayang gabi, Action Bray. Si Action Brian Mordena no sa Action Radio. Nung Wilbert, ikaw gitong una nga nakakadto gito sa lugar no kung sa natabo ining insidente. Oo, pagkatabo sining paglabo sang iya nga bana, baligin gaara ko gobra sa talamnan, gin sugat ko sang pakaisa sang iya bana. Tapos? Dayon nagkadto ko to sa biktima kay abi ko ya gani ko nang pilas-blas ang biktima, hindi patal kay plano ko dalawon sa ospital kay tiyang bana, way na damo nag-surrender na. Nalagyo sa dayon. Nagupod na sa nagpaupod sa tanod pakadto sa police station sa Salvador. Okay. Din gini mga pila sa asawa yaman? Ang kanti kadamo to Action Brian ang yang pilas kay sa ulo daw pito bla kay gomo sa ulo sa agtang. Pito gid ang masay sa ulo nga igo. Tapos sa liog may isa ka buno. Lapos man sa tingkoy. Dayon sa iya abaga sa likod nga porsyon may isa man kay igo sang labo. Dayon ang iya nga kamot timbang gid utod gid ang iya nga sa may pulso ya bladampe. Dogin chop-chop ni sagali. Oo, tapos ang iya nga batiis damo man pila sang iya batiis, yung panglabo man ang iya nga batiis Ay grabe no. So ano man inang anong gingamit gid sini kina mention di una is pading pero nga may buno pa. Anong gingamit sa gid sini nga? May abdan ko to sa crime scene, kwanto is pading. Dayon may inang may kutsilyo nga guro mga isa kapi ang kalabaon. Duwa galing. Mo ning gingamit ko no sang yabana sa iya asawa. Nung anong paglantaw mo ni sa kay ano ning bana ganin nalipat ko sang pangalan? Ang bana Renji Nardino na. Oo, anong paglantaw mo ni? Ano nagainom ini nagahubog mo ni kon kaisa? Sa akon bugplo panilag nga saya kay may mga propista man kami di kisa sa kada Mayo sa among purok. Why na siya gainom Action Brian na? So, hindi mo na plainom nga bana. So, galing kay sa suno sa pagpropamangkot ko sa mga pamilya sang biktima, sa magulang nga bale, kung ano gid kadako ang ila ginhalinan nila sini nga nagdangat gid sa amo na nga matabo. Grabe no? So, okay. Asang magulang nga sini nga bayi, kini magulang nga bayi galing layo lang galing register mo. Ara man dagali man. Oo, pero layo lang di sa akon nga hamtangan subong. Bali, ang balsang iya nga magulang, ining iya asawa ning biktima ni, dugay na ning kuno ginahambalan, nga hindi pagsigihon ng tabo-tabo sa iya kirido, kay basi kung mamitiran sa balasang iya banaw. Muna nahambalan na ginman ni galigid? Oo, nahambalan na lang sang mga pamilya mismo, kay bisan mga pakaisa ya gani isang pakaisa silang biktima, pag-abot di pagkaudto. Ang biktima ba na mismo ginabasol nila mo, ang bangkay na bla mo, ang ginabasol nila, kay why kung nagpamati sa ila mo, ginambalag nila. Anyways, Nong, pwede to kay istorya sang tiyo sa ni biktima? Arada sa buong tiyo sang biktima? Ang layo-layo na din nila nga mga pamalay Action Ryan, layo na din subong. Ang tiyo sang kwan, ang tiyo sang suspect. Dahil na nga, kon nga, Ara sa tukad mo subong? Ang suspect. Ari lang ni ko sa ilabalay, tanay ka. Sige, i-check na to. Nabi kay mamangko to sa background. Sini, kumusta sa mong kabataan? Ano giblang mga, siyempre kung tiyo ka, may ideya kagid masyado, diri mas dalom. Kung ano gid ang istorya sini, ano? Dali gid lang kay, ari na si... Dali lang kay akong kanton. Basi layo pa sa imo, okay lang? Ari isa ka balay ang ulot sa Action Brian sa akong di balay ma. Dulong pa daan guro subong. Basi dulong pa daan guro si imo da subong. Sige lang, testing nga mata. Sige lang, kay lapit ko lang di Dali gid lang, ano? Kay gina istorya naton subong si Wanong Wilfredo Kauntaw, no? Former purok president sang Kinabong 3 Barangay Ignagan.
Kaya gidang, nag-monitor ka mo sa action firing line ah. Ari ang tiyo. Ang tiyo. Action Bray. Sige. Anong may gabi? Dalagid lang. Hello. Anong may gabi sa Action Brian sa Action Radyo? May gabi po do. Anong nga ngalan tagaliliwat to nong? Ang ngalan din ako dili si Tito Hinardino, pero sa ako ang registrado dia, Estelito Hinardino. Estelito Hinardino. Nong anong pagkilala mo ni sa imo sining kwan man sa inablo nablos mo ni ang nakapatay sa asawa niya? Si kanang Renje. Anong pagkilala gyud nimo ani niya? Ang hinablos ginalakon kay ang iyang mama sina. Utod gina magulang ginakon. Unsay pagkaila nimo ani niya nong? Ano siya pagka iskabugo na nagapon kadi man ganit Sparibelbert. Ang kuan ana, murag wala magini siya kuan nga batasan nga maayo murag wala na ra man galing kay tungod lang nuro sa iyang sa gurong kitabua manana siya. Pero magud pag-abot na mo gapon, diri man ganit Sparibelbert nga siya man ganit na una dito kay may gilaktan ko. Nga pag-abot na ko mo na to stasyon. Okay, klarohon na natog gadiyot niya kay ganiha. Kanus adyo ni nahitabo dayang tigdas niya gahapon. Domingo sa alas 7. Domingo dili Biyernes. Sabado? Sabado sa alas 7. Sabado sa mga alas 7. Sabado day alas 7 sa buntag. Dili di ay Friday. Dili di ay Biyernes. Okay. So dugay nagyunis laga away-away sa asawa? Ambot lang guro kay tungod nga kaning guro sa nga siya ang maubra taon na panagyaro pud ba. Nga kay nang makakaon niya kabataan niya. Kami pod di ato mistupad pero hindi na mo mabalaan murag kami pod katigado pod mga angita pug ubra. So naibawaan ninyo pa pero na may mga chismis dira kutso-kutso nga ana medyo dili sila ayuhay siyang asawa. Okay, pag-abot na mo anang hidiyaw na god, no? Kuno na nga, ato bang ingungan nilakat sa bunga, mauro mo na sinugdanan god. Bago. Pag-abot sa bana, wala kuno din nga. Pero namista din yung asawa, namista di ay. Okay, nilakat man po kuno ng bana niya. Ang asawa pod, pag-abot sa bana, wala na diha. So, kumusta? Nalubong na ni? Gilubong na mo gahapon sa kong mga kabataan. So, mga kabataan niya, 5 kabuok ni, no? Mga anak nila? 5 kabuok. So, anong desisyon diha ninyo, nong? Kaya wala naman dyan yung amahan, wala po inahan, sa desisyon ninyo diha? Ang kani, kay may ginikanan pa man siya nga, usa naman lang si Manang, wala naman na ibana si Manang, siya nalay mahukuman na, unsaon na niya yung mga apo. Okay, ginakanan ato, no, sa laki, no? Okay, ginikanan sa laki, bahay naman lang na, kay wala naman na ibana. Okay. So, karon naandid tong mga mga anak sa apuhan? Tuwa dito. Luuyan, no? Pila edad ani sa maguwang? 13 anyos? 13 nga. Kaning ambot ning uban guro kay wala ko ka timaan ana og pila na iyang edad guro ng mga bata. Grabe, giskwela ni sila? Nag-eskwela dispalikan. Dol-dol dira. Dol-dol pod. Grabihan sa kita. Anyway, nong dagang salamat kay sa imong time karong gabi huna. At least nakatag kadiot dira sa imong problema nyo diha. Ako ibalik ni Paribabet ha. Yes, sige, salamat kayo Antiyo ato action ano. Sige. Anong Wilbert, salamat gid. Salamat gid, Action Braya. Salamat gid ano. Pero ano man may ideya ka kung anong plano sang pamilya sang biktima, mapasaka sila kaso, nakabati ka da? Sumo sa pagplupamangkot ko di sa ila ka sang Sabado kung mapile sila kaso, ang magulang to ginpamangkot ko matong mapile sila kaso, tinambal nila na hindi naman lang kuno sila magfile kaso kay di masikon madak may mga bata kuno may mga bata mo labilente basig la kuno kon
Ano Hindi matapos sa kabataan? way sa makasagod mayo sang mga bata may nang mapriway ko nung di la mag-file kaso kay mapriso gid man pro hindi maglawig. Ay, see. Okay, at least naibalaan nato na check lang nato ni sa Morsha PNP. Now, Welbert, salamat gid sa imong chimpo sa mga gabi. Pasensya gid sa disturbo. Salamat gid. Sige, Aksyon Braya. Sige, padayon lang mo sa pagpamati dia. Salamat gid mga kaaksyon, ano? Action Firing Line. Ay, grabe. 5 ka mga kabataan ding nagkalabilin na sa siniya nga kaso. Las 7:50, pagbalik naton karon di Dugay, ang iban pang balita nga aton ipalayag subong iya nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Anyway, sa aton sini mga interviews kinadulong gid sa aton sang DTX 500 ning dako nga bulig para mapanubo ang level sa imong nga sugar dira kag mapalayo ka sa naman nga delikado sang diabetes. Kag subong man ini kompleto sa management sang liver detox ang DTX 500. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Yan more than action. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 8:03 na. Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, ginendorso ginaton sa inyo para sa pagpabakod sang immune system. Kag kita mga Pinoy, mahiligon kita magpangapi, no? Kada aga, kag bisan hapon, pagani kon mga pinagin man lang kita, dapat may benepisyo nga makuha, hindi kay busog lang. Diri nga kape sa Life Extension Vitamin D, Life Extension Coffee Mix iya, mabusog ka na, makabulig pa para sa ikayong lawas. Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3 mga kaksyon. Pwede nyo ganing mabakal sa mga butika. Halalong kamoda ha, sa pagbakal nyo dapat may tatak nga L kag I para sigurado nga urig. And pwede ka makabisita sila sa nga klinika sa GA Stephen Building, Lacson Street, sa 100 Burgos, Lacson para sa inyo sinikapusan. Libreng consultation sa mga medical doctor. Action Firing Line. Antes sa report redaction Marlon Hinabia, tamyawon tani mga utod ta mga tagpalamati si Michael Despia, naga-monitor si Betrion, Family Despe sa Talisay, Action Brian, mga upod ko sa obra sa Villa Estefania, gapamati gid sila subong. Ay gali. Salamat gid, no? Ramon Villaruz, naga-monitor man, Ami Rivera Cural, si Mary Hope Corduba. Sa bagay, iya lang na parte sang laki. On the other side, wala pa ta kabalo basi man sa kainit man sang babayi. Nga sige sa pangimon, kag basi sige niya pilit nga kuon. Ang akusasyon sini mo nang ginambal na lang nga hindi iya anak. Ang isa nila ka anak pero wala ta pa aging nga mabalaan nga i-didball na ang bayi. That's why gin-mention ta kay na nga aligasyon sang laki. Si Andy Siraref Aniedra. Bao, tani sir, iya man ginhuna-huna ang istorya. May nag-text gani sa aton, dapat tani ginbiyaan yun na lang na. Action Firing Line. Din palagyuhan yan na may kilala kami na niya nga
Grabe man ang ginhimo sa asawa ya siya, pero why at yung napak, dito ka upod tos laki mo, depende. Importante, buhi kita, no? Ti subong ni tawhay, binulagay sila matuod, pero tiway sila nagklamatay. Reports. Ano na, balita with Action Marlon Hilavia, kay si Governor Lacson, daw natulupangda naman to ng pinatyanay ni Bacolod, may komento man siya. Action Mar, may gabi. Aksyon na bray pati si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson may nabatsagan man nga kabalakaon kon pagkangawa. Aha. Sining gauntat man pero serye sunod-sunod. No? Nga kaso sang pagtiro patay nga ang kalabanan ginaangot sa illegal nga droga. Kay kung hindi uwigit nga may gapos, ginapanumbas kilidala nagsunmar, no? Why sang pili aksong bribe damo pa sang tawo. Ti hambal ni Governor Lacson base kon mapektuhan ni ang imahin hindi lamang sa sulat sa Bacolod kundi dalahig na ang kabugusan nga Negros Occidental. Kasi man siyempre, highly urbanized city kita, capital city sa capital Negros. city sang Negros Occidental ang sulat sa Bacolod mo. At yung hambal ni Governor Lacson dapat time or tion na nga ang mga kapulisan. Hindi isa aksyon bray magkomento sa kon ano ang luyag niya nga mahambal sa pareho niya nga opisyal sa sulat sa Bacolod. Kay hambal niya nakareact naman sila nagliligad kag pareho niya ga paningguha man nga mapangitaan sa pamaagi. Ang iya aksyon bray nga pundarya sa panawagan niya sa mga otoridad, partikularmente nagawat sa mga kaso number 1 dira ang mga kapulisan. Kaya mismo siya kada balita nga may gintiro patay. Ang pulis nagahambal siling ni Gov Maranyon nga ang kaso under investigation. Still under investigation. Tiyambal ni Gov asa lang kun amula na permi investigation lang permi kag wala sa ginatawag konklusyon to di Mayo. Grabe. Dapat may konklusyon. Hindi lang kasi silang investigasyon. Correct na. Dapat may bisan ma-filean kaso. Dira, galing kayong PNP siya margambal si Tiway ta filean kaso. Budlay man nga mga full guy bla. Tuwag sa nagani. Daw tumo-tumo lang. Yes, aksyon na bray. Pero kung isip-isip ko aksyon bray, nabudamo na gid. Nabudamo na gid. Nabudamo na gid. Nga ang kaso mo lang na, dira lang hasta sa investigation. Sakto ni aksyon bray, target gini kag may punto gining statement ni Governor Lacson. Nga halos taran nga mga ginpamatay diri sa Bacolod City lang may panalabot gani outside Bacolod City mo. Why gid sang Arabi may ara nga ginatuwag persons of interest. Atong pagpatay kay Ricky Serino may nadakpan na ganito mo. Pero nga mga tao pero nahilway. Abswel totos lang. Abswel tuin sigida. Kay daw na tsambahan lang to nga amo to pero mamangkot nga nga ratos la sa area. Ganutos la. O kag do may naghalambal man to nga mga nag-starto. Nga nagakita. Nagdinalagan pa. Nagdinalagan. Kung may kasalanan, lagyaw kay mo kita ka pulis. Igo kadtuan di sa ospital. Dasong adlaw. Way na. Hindi gali mo. Hambal sa pulis. Pero may pilas pa. May pilas pa ka. Tiruhan pa. Hambal ni Goff sa abang na. Konklusyon kag hindi lamang tubtob sa investigasyon. Gapati man ang gobernador nga kanabanan sang mga Negrosanon kag Bacolod nun ang ginipaminsan isa lang. Dapat ipakita man sang kapulisan nga lain naman ang ila sa nga ipalayag nga hindi lang mag-ungot sa investigasyon. Halintod sa mga fourth quarter sang andi bisan sa Dabilog nga tuig sang 2019 nga pinatyanay sa subong wala gid man to na failan pagid no? Yes. Aside sa mga pinatpatay diya sa mga bulo barangay nga daw ka normal nga pinatyanay ini lang mga celebrity nga mga cases sa wala gid ya no? Filipino businessman Alex Blato. To na. Redentorist nga simbahan. Manusukat na subong sa katuig niyo. Pebrero ato 2019. Attorney Atutubo. Isa pa gid na sa BBB pa. Street ano tawag sa Galo. Oo. Ang Muslim to ngayon inwigit sa likod Robinson's Place Bacolod. Sa pagid. May duwa na din abdak nga pag-aga patay tanan. Gani man. So hambal ni Gova.
Police, galing kay police balunan kung ano obrahon nila. Si Kwan gani, way man to mafailan, si Deputy of Police sa Station 6, ay exaltado bla. Ito, ato tiniro mo to singkang. Singkang magsungay, way man to. Oo. Mo na gani eksobra nga kung isa-isa kung tagay ang ngalan sa ginpamatay. Malawig-lawig. Buwas B, sumasumahon, tani buwas AB. Pero feeling kong police Bacolod Action Marga, himo gin padihot, galing kiti may kabudlayan gin guro. Siyempre, hindi mo na pwede ang sobrang pawala na lang sila. No, gahimo man na sila sang tika nga, parang at least may ara sang matawag balaor. Ari na, o may nga ginasuspitsuhan na sila nga ngalan. No? Isa sa ginabudlayan nila, wala may magtindog nga saksi sunmar mo. Ang pinsar sang tao, subong basta kaso nga ginaangot, tao nga ginapatay, ginaangot sa illegal nga droga, tao, tod giman, nabalonta, hadlok gid. Hadlok gid, oh. Hadlok gid. Siyempre, basi matultulan ka man sa panumba, wala kag ikaw man natumbahon. Yes. Ari si Governor Bong Lacson, ay isa niya panawagan sa mga otoridad. As this incident happened here in Negros Occidental, in particular Bacolod, definitely it will affect the image of Negros, in particular Bacolod City. We all come up with a conclusion why this thing happened, but then again, is there anything done with it? No? If you're the chief of the police, sometimes you'll have to, you cannot just say that it's still under investigation because many incidents like this have happened before, but there was never a conclusion as to who was responsible for such criminality. And I'm afraid the latest victim will again be an addition to the statistics that is happening here in Negros Occidental, Bacolod in particular. Well, I don't want to meddle because this is a matter that's under the jurisdiction of Bacolod City. I think the officials naman have also given their comment. But then again, the PNP should do more than saying that this is under investigation. So if the present incident is under investigation, what about the previous incidents? Don't they already have a suspect who is responsible of these crimes that is happening? The loss of life. I think the people of Negros expect more now than the usual reply. People of Negros expect more now. Kaling ba sa huli aksong baray bala, basi mag-expect pa silang madugang pag nablang kalulbaan da. Expect more daiguro. Hindi na tanya. Amo na itong katapusan na. Oo. Kaling kay Budlay, bi aksong baray nga mga ang puwersa mismo sa mga taong magigbual mo. Yan man, no? Munang kalulbaan, aksong baray da. No? Galing Bacolod nun, subong daw hipos kid publiko, Oo, galing kami ara naman ang sombraya, mga tao nga kay balo na sila nagahipos na lang nga. Sige, sa kakulba lang gid. Lang da. Grabe no. Todo bay inalan na bla di na pagkuana na. Siloan tag sombraya mayong balita yo, mayong matalan-awon no. Kay nagligad nga Biyernes kundi si Presidente Duterte nanawagan sa mga Filipino. Sila nga, upod ka mo sa akon. Uy, lagaw? Malagaw ta, makadto ta sa mga local tourist destination. Wow. Parang batuan ta ni ang scare o kung peligro nga gintuga o epekto na gintuga sang coronavirus disease ining COVID-19. Tiambalya, dason may tiempo ko makadto ko sa mga tourist destination. Dapat suportahan tang domestic travel. Tiki kamahal abi Sunmar? Kamahal. Kadto ka sa Palawan, subong pilang gastuhon mo, pero kadto ka sa Hong Kong, katunga lang gastuhon mo. Hindi pa Hong Kong ka na lang. Macau pa May Macau barato, lapit. Ang plite sa aeroplano, ikumpara mo halin ka dibe sa Talisay, sila ito Palawan, abe. Katunga yang sobra kon marikta katuya sa Macau kag Hong Kong mo. Hindi dito ka na lang lagaw sa piyak nga pungsod. Yes. Yan ang mensahe sa presidente, ginpalaya sa nasalita na Biyernes matapos nga gin-implementar ang pagban sa mga foreign nationals halin sa China kag Taiwan para malikawan ang paglapta sa sining coronavirus nga ang Pilipinas nagapamili ng sumbray nga free or hilway gyapon. Bago ko lang nabasahan to, do nag-drop gina isang 30 to 50% ginang kita sa pungsod ak Sunmar, no? Yes. Kag ang industriya sang turismo ara na may epekto na. Kag ang pagbulobanta sang Department of Tourism
nga losses Pirdi. sa local tourism industry expected hindi pa naman sila gahambal nga mo gini matabo pero kung na-expectar na nga from February to April February isbong Lawig ba? ang expected loss o kon kapirdihan sang local tourism industry is 42.9 billion pesos na siya. Grabe, no? Oo. Ti subong pa lang to ganito, pila to daw 16 bilyones na. Doon basahan ko na mo. Di ba si kung mag-abot sa bulan sa Abril ba si kung magdako-dako pagidiway taman ginapangayo. Tiyan mo ni gani nga ang provincial ako ng gobyerno nasyonal nga pangitaan mo sa mamaagi. Kung mapiktuhan giban di ginda tanto. Isa ni ang plano sang presidente nga paglibot waya magimenso kun diin. Aha. Pero dakong posibilidad nga base dari sa Negros Occidental Blangaman. Paborito yung sudad sang Talisay kay sudad sa Bacolod. Ati amo gid tabok-tabok man na daan mo. Oh. Pero dimension niya to basahan ko Palawan, Boracay, Cebu. Amo na be. Kay mga sikat giban mo. Sikat giban daya o Bagyo. Pod diri sa Negros Occidental ano ihan kung maggalain pinsar sa presidente diri sa Bakadto. Damo ta di lalagawan, may Sipalay kita, may Patag, may Lakawon Beach kita. Oh. Ti si Governor Bong Lacson nagsiling kay na nga siling niya number 1 gid nga i-recommend ko. Kung mamangkot abi si Presidente Duterte kung din pwede makalagaw ti number 1 gid ang gin recommend aksyon Brian ni Governor Lacson ang The Ruins Mansion Ancestral Home. Sa barangay Bata? Oh, sa surat sa Talisay na niya. Talisay, oo. Ngaman ruins, ang ruins Action Bray, mansion ni sang pamilya ni Don Mariano Ledes Malacson. Wow. Kag ni Maria Braga Lacson. Ilan na dagalay? Taong man ang ruins. Tahom. Ginapalibutan ang sumbaray sang daw ala farm siya kag ligwa. Kung hindi gusto ni Duterte sa ruins, ti ambal ni Governor Lacson, tudlo ta sa mga beaches sa Sipalay City. Di lang sa Punta Taytay, no? Sa Sipalay ta. Di lang, agila sa Puntaytay. No? Pwede man Lakawon, hambal ni Gov Lacson, sa Cadiz City naman na Lakawon niya. Lakawon Island Resort. Kung luya pagid ni Presidente Duterte nga Mountain Resort, Adin. Tiara sa Silay. Hambal ni Gov. Mayara man sa Don Salvador Benedicto. Na-mention niya man ha? Na-mention niya man. Plo pangapit, usa kay motor man sa. Oo. Kag Murcia, siyempre. Hindi gid pagkalipatan hambal ni Gov Lacson ka man ti Murcia nadubalahan sang gobyerno provincial. Ang ala Disneyland to ay gin mention na Silay. Daw hindi man siya doon na sa galing do halampangan lang halampangan sa kabataan kag halampangan man sang may mga edad mayari ta na di subong galing kid way pag na vulgar na todo mo na amat lang. Oo. Ang sa Cadiz City mayara gani bago to. Okay. Na tourist destination ara sa bukid-bukid nga area. Do kamo tong modelo to kita ko to. Yes, kag ginatamyaw talang sumbra gid imuno talang daang presidente o chairman sa ila sa nga sa ila sa association or organization. Kay amo na nagadubala mo ginasuportahan lang sang provincial kag city government sa Cadiz ka provincial government. Si Gilbert Abayon listener sa Action Radio Bacolod. May gabi gid. Oo, Dalayapan Eco Parks Cafe Darko sa Kaduhaan Cadiz City. Wow. Tahom, mayara sila sang tower, tawag is tower, bukod aras bababaw sa bukid gid. Pero restaurant siya. Wow. Ara sa putok-putokan sa bukid, katunga pa lang guro ang nahuman, under construction, sige-sige pa, pwede yun na makanan. Pero pila ka oras, lakton, bababaw, minutos lang? Kung lakton, wak sombray, medyo lawig-lawig siya. Kung magsakay ka, medyo akay pwede man masudlan sa lakyan gali. Oo, ining kapihan niya aras kilidalan. Okay. Ang tower malakat ka pa pasaka babaw. May lagyan man tuwa sa kampo. Kung gusto mo mag laktod, ti medyo hagal kag hapok kay. Lakat lang. Oo, pwede ka man. Oo. Dugay ng istorya namon ni Sir Gilbert Abayon mga minutos na. Sana pakilala ko sa iya nga manog biya na kami. Digto ya sabi mo,
Gapamati ko ba sa akso radio? May gabida, sir. Thank you, Gid. Istorya makapita ni Lawi gani kay manug pull out na may kahapon eh. No, so amo na sa bagwak sumbaray nga tourist destination, Dalayapan Eco Parks. Kung mahuman-human isa man sa matahom kay nakabulig na nagsubray ang provincial government initial 2.5 million pesos. Ay, si Miara gali da kwan. Oo. Share ang pungso da probinsya gali. Sa dalom-dalom ayon nagsubray may swimming pool nga ginatukod. Tahom ba? Swimming pool. Kag may dugangan nila nga sang viewing deck. Ara sa babaw to si Bero sa babaw kitaon tanan-tanan. Kitaon naman apla, kitaon ang VMC. Buka tahom no? Oo. Daw kuan na gali, ano nang sa maaw gani sa pinakataas to gani sa babaw ginto? Daway ko kakwan. May ara na sa maaw mo nga gintubdan. Pag-abot mo to sa babaw kitaon niya mga kabankalan, bago, na Carlota. Kaya ng instruktor ang subraya babodalom ni sa? Babodalom kag sementado bakod. Lapit naman lang guro ah. Lapit na aksyon na baraya kay siguro mga sa mga 2020 matapos-tapos ng construction. Ati makaingagaw na si Presidente Duterte da. Nagaw. Basi kung nabasahan niya balak sombray or mabasahan sang mga tao ni Duterte ang post sa radio angot sa Dalayapan. Kag mamuno si Duterte bago niya kadtuan diri. Nakatato. Oo. May pa kwantaya nga wala sang coronavirus aton di. Balikan ta si Governor Bong Lacson angot sa dit. Of course, the usual areas where we go to. I think the more popular one now is the ruins in Talisay. If he likes to go to the beach, if he can go to Sipalay or even Lacawon. If you like to go to mountain resorts, I think there's many now. No, it's Silay, Salvador Benedicto. Recently, I saw it on social media, Binalbagan. So there are areas to go to. Of course, our Mambucal, that is, I think, of all tourist destinations, that's the most original here in Negros Occidental. So I think that should be the first place that the President should visit. Si Governor Bong Lacson sa balantayan tani base pa lang man timranohon ni Duterte ang plano ya pagdayon nga pagbisita. Dari sa Negros kon tourist destination sa paghambalang. Tadi pa bugala. Galing kay amo na iway pagin may nagsikat daksyon maraw. Kon gusto nyo, I'm sorry Exomar, no? Kon ang iban daw ay gid kadto sa Tagaytay, no? Tagaytay layo gid man to. Saka mo sa Don Salvador, feeling nyo doon Tagaytay ka lang na eh. Sa kilid-kilid pwede ka pangapi, kapanyaga, kapamahaw, tanan. May mga bukid to eh. Yes, Little Bagyo. Ginaindurso ko na kay nami, gid man tuod mo. Nami gid man tuod. Pagawan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Balita tayo mga turismo. Action Firing Line. Tidres Negros aton damo tadi pabugal. Kadto ka to sa San Carlos, miara tiya sa Isipaway. May mga spring to nga pwede ka mo to ka overnight iya nga matahom. Action Firing Line. Si Palay, pwede ka lagaw si Palay. Ti mambukal naton may ara to kalanaan ganaya nga nagalutaw niya suba. Action Firing Line. Sa Cadiz may mga lakawon kita sa may balaring pagin mo sa Silay. Kadamo lang di sa mga galing kay ala nang sa balaring gani no. Kilid bye-bye. Tag sa Patag, Don Salvador Benedicto mag Sabado Domingo nga free ka mo. Pwede ka mo tiya ka rides da sa inyo sini nga mga auto, motorsiklo o sakay kang mo jeep na og ka mo to sa mga kalanaan medyo may may kamahalan lang gamay ti syempre gabayad sa may ginabayran sila ito syempre gulo gasto gid. Action Firing Line. Pero gusto mo paliwa-liwa ba Don Salvador Benedicto the best place for relaxing mga kaksyon Don Salvador Benedicto. Action Firing Line. Gusto mo labi na gid kun always brown out ang Sineco sa aka Abo Salvador to kay mabugnawan gid lawas nyo to. Action Firing Line. Las 8:24 dali gid lang kay Okayon ko lang gamay mga mensahe tadi sa aton sining cellphone Action Brian gabi mangkot lang kon guba ang CT scan sang corazon ti hindi pwede ka pangayo bulig sa ospital sang gobyerno diri sa Bacolod haw Jason niya gali Action Brian mabayad ka ginya sa kwan niya sa pag-inchindi ko ti may mga pundo ang gobyerno ta like Bacolod abi sa congressman kadto kada abi pero hindi na fully guro nga mabayran gid ko pilang galastuhan mga tinawo ni okay kita mo wala pulis daw pato nga mga medyo madalom ng text mo Kon ako ba na hindi magpatay bubo na nga bana ang ginhimo iya tani ginbulagan nilang tani
Kit-kitrihas kada. Aling ginaton man mabasol ang banatod, no? Good evening, so Brian. Tamyaw ko lang kagawad, Gipos Solar, Rosie Solar, Kling, Papa, Robio, La Chica, Iris, Nagapanamyaw, Rosalie, Jonila. Salamat gid sa pag-monitor. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami ni Tamyaw ng Family Tabares kag sa tanan nga taga-barangay Tambad, Kawayan from Kagawad, Isabilo, Hirali. Salamat gid. Good evening, Action Bri. Kaluoy man sang mga bata nga wala na iloy. Ano abi kay hindi pa kontento ang girl sa iya nga bana kay nangita pagid sang iban nga lalaki kundi na impituhan si bana. Si Tintin sang kabkab hindi pa naton gito short Kim ano kay aligasyon ato sang bana. Okay. Medyo nagtala lang ning text niya. Action Radio ning ginapamatian mo. Bri, kay nahadlok mga upod ko kay krimen na tabo gusto ko tani masulbar. Okay, sige, salamat gid. Mayari di kani balita nabasahan ko bago gilaksyon ano sa Don Salvador. Lagi lain pag gani siyempre pinatay niya ang asawa niya. Pero may news ni ganyan nagbasahan ko yang nga ang bana binutangan niya sang super glue ang kinatawo sang asawa niya para hindi makapang lalaki. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sa
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaindurso tagit sa inyo makaksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini may aras ang mabulig sa aton siningalawas kung nagasobra dira ang imo sininga sugar, cholesterol, uric acid dira, asin, ang imo sininga tambo, creatinine kag constipation. Iban pa nga problema sa lawas mo. Kaya ang Evergreen Herbal Capsule may aras ang vitamin A, B vitamins, may vitamin C man, vitamin E, potassium, iron, may araman sang calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Kag ginabalansin niya ang imo sininga lawas mga kaksyon. Kag may ara ini sang pito kasangkap kangay sang turmeric, ang saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass kag suman ang barley grass, vitamin C mga kaksyon.
Kag of course, ini siya ang quality products sang Doc Gico Alternative and Health Food Center. Aprobado iniya sang Food and Drug Administration o kon FDA. Sa mga gusto magbakal ari mga butika nga pwede nyo ginbaklan, no? Sa nagligad hasta ko diri sa Alice Drugstore Sinigaran, sa Thea Joy Pharmacy sa Pontevedra, Bacalman, sa March Pharmacy La Carlota, Ricarsi Pharmacy La Carlota, man butika Fred sa Valladolid, si Mami Joy o kon Mami Joy Pharmacy sa T2JK Pharmacy sa Escalante naga-monitor o kon na Bacalman, Zainin Drugstore sa Escalante, Escalante Drugstore o kon Pharmacy, pwede man mabakal sa 978 Pharmacy, 978 Pharmacy, Cadiz, Cagsagay. Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz. Sa St. Veronica Drugstore, Cadiz man. Botica Sentro sa Victorias. St. Anthony Drugstore sa Kingtown, Victorias. Chrismar Pharmacy sa Bata, Bacolod. Lisa Tan Drugstore, Barangay Sumag, Bacolod. Mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Antes kita magpadayon sa balita nato with Aksyon Dale Salazar karon dugay-dugay, ginatamya man nato ng aton sini nga utod da may gabi kay nong Naldo Colantro, si Choy nong Naldo o Choy Naldo Colantro kag si RB akwana naga-monitor man kag ang tanan nga kaupod niya ano tong apelyido ni RB naman sa Baliero. Salamat sa pag-monitor sa siniyang nga mga tiniyon. Mayari pa rin iba no, dalagid lang kay amat-amaton, tani sila pala kwanbla, magkalaubos ni basang aton mensahe. Si Danilo Saho from Antipolo City, Rizal, ginatamyoya ko no si Danny Villarosa, si Marilyn Abarte sa La Castillana, Elizabeth Malaka Gamala, salamat man. Edwin Pinida, araman si Michael, okay nabasa ko na kina, no? Madiri sa piyak nga portion, araman si okay. Ophelia Galiro RC. Amal niya, good evening, Exxon Brian. Di tagid siya mabasol pero dapat ginpasangkad yaman. Ang paminsaro niya kung siya ginbulagan, yan na lang. Asawa niya, kay pati ko galingon niya, ginhalitan niya, ti paano na lang mga anak nila kaluluoy gani. Patamyaw, sir, ako considering a retired co-teacher, Mrs. Marietta Piscadero. Ang toto Rene Ardinia, may son, Eroreco, sa may son niya kuno sa Eroreco, Bacolod City. Salamat. Nonoy Teyunay, salamat. Kati Vera Raman, D. Jane, salamat man. Gila Marie Francisco, Apong Alagos, salamat. Nag-monitor subong highland sa mga Despi family again sa Talisay. Jose Mong Caltorilla, salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon. Dili pa sa Piako at Leon, tinig gamay lang di kay para mabuhinan man. Good evening, Sir. Pamati kami sa Wakay family sa Barotac, Viejo, Iloilo. Si Wakay John eh. Mapulis ka pa nga ara negosyo nga milyon na iya. Sige, urutan nyo mga durugista. Kay damo sang mabuang kung hindi na sila maurot. Kung ako policeman toon, pawayan kung ang durugista, mayo man nga bulig pa na sa mga pulis. Ano to? Dapat niya patayin kasi hindi siya matinong babae para hindi sila dadami sa mundo. Tagalog ato Good evening na kono kay Reynold. Action Brian, may gabi. Pwede kami ka-greet din sa may sitio Pangpang, Barangay Alihis, Valladolid. Sa ni Papa Erning, Nonong Kimay, Mama Yoli, Papa Bots kuno Toto May kag Baby Josel naga-monitor halinman o kon family Apolinario. Salamat gid Action Brian. Last 8:38. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Sa Sinimateneon, kwaunta si Action Dale Salazar sa gikan sa Bacolod City Government Center. Action Dale, may gabi. Yes, Action Brian, nagabot na sa siyudad sa Bacolod ang order initial sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus Disease 2019. Action Brian, ning 1,000 ka mga personal protective equipment akon na PPE para ini sa mga responder sa tion nga may mga confirmado kaso sang masakit diri sa may siyudad sa Bacolod. So for Action Brian, wala sang latest nga patients under investigation sa mga medical facility diri sa siyudad
syudad sa Bacolod, pero sunod rin kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, ang cluster head sa Bacolod City RRMO, nga apisar nga wala kita diri sa PUI ongoing sa gihapon ng ila sining campaign against COVID-19 action, Brian. So kaina sa Mascara Hall sa Bacolod Government Center may orientation nga patigayon ang ordinasyon Bray sa BHERTS nga ginatawag upon Barangay Health Workers Emergency Response Team angot ini sa procedure kung anong dapat ilang himuon in case nga si sa kabarangay mayara sang tawo nga ginasuspetsuhan mayara sang COVID-19 nga masakit action, Brian. Kaya na gin-explain lang ni Sir Vargas nga ang BHERTS dito ang ila sining nga trabaho obligation doka more on monitoring na action, Brian, sa mga nagagwa sulod kung may mga OFW nga nagpuli no na sila sining nga mga kabarangayan kag hindi ni sila allowed nga magtandog sining pasyente nga experience sang mga simptomas sining COVID-19 action, Brian, kundi magpamalo sila sa proper authority like Bacolod City Health Office nga mayara sang pasyente nga i-refer nga dalon sa mga hospital action Brian. So explain din Sir Vargas sa 1,000 ang gin-order nila nga PPE, personal protective equipment ang muna siyang ihatag sa mga responder kag sa mga hospital din naton sa syudad sang Bacolod action, Brian. Ang isa ka set nag-worth sang 3,750 action, Brian. So times mo siya 1,000 more or less mga 3.7 million pesos ang nausar nga pondo sang Bacolod City. Ini siyang ginkuha sa 10 million pesos nga una ginaprubahan sang sangguniang panglungsod para sa campaign naton against COVID-19. Ang isa ka set sang PPE ginalakipan, may gloves, may face mask, may mga alcohol action, Brian. Inang makita nato no sa balita sa telebisyon sa internet nga daw astronaut pala ang itsura no sa mga health personal action, Brian. Amo ni siyang ginatawag nga PPE disposable nga sunod kay Sir Vargas ang mga frontliners gid lamang or mga responder ang nagakinahanglan sang sining ginatawag nga PPE action, Brian. Aring tingog ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Initially order kami 1,000 sets in full PPE. Kani nga mula na nagmahal sa Jota 3,750 set, 3,750 set. So about siyang tsura, and then face mask, dugang kami para sa barangay, alcohol nga muna di para ibili na to sila. Kaya hindi ka siguro kung pagwa to sing walo to, basta may mabulos naman nga din sa ibang lugar makatos Bacolod, mo hindi kaya may ano yung magkampanting wala na, no? Preparan na mo dyan. Kundi dapat mag-create kita sa barangay health emergency response team, no? So dapat kaintindihin sila kung ano ang amon gamiton during magwa siyang tao sa ilang barangay para man di sila mamagkuhan na bali kaya hindi magdali-dalion nilang tao. So at least nakita nila ang sitwasyon paano mag-apod sila magpagwa sila, no? So amon ang basically noon. Siyempre na batian si Sir Jo Marie Vargas, isa man sa mga nagapanguna no sining campaign sang Bacolod Inter-Agency against COVID-19. Iban na ba nagikan sa Bacolod City Hall, may diri sang statement nga pagwa no si Bacolod Vice Mayor si Familiaran, Bacolod Mayor Evilio Lonadia regarding siyempre sa pagtiro no sa Sabadong adlaw kay patrolman Alconsaba action, Brian. So samahin rin ni Mayor Bing sunod rin sa iyate ang Police Visibility Patrol sa sininga mga tinion mas mayo kung i-compare action, Brian previous years nga sunod sa iyate daw ang mga perpetrators o kung ang mga suspect sining mga krimen nga nagalunod sa Bacolod gina-make sure man nila action, Brian, no, nga ligwa sila nga makaubra sang sininga mga krimen kay that time wala gid sang police or traffic enforcers abi nga nag-standby sa lugar no nga makabulig malabi action, Brian sa natabo sa sining krimen. So kay Mayor Bing ang iyalan diri appeal sa mga witnesses action, Brian nga magbulig sa authority sa pagsulba sang kaso nga sunod siya aminado man siya nga mabulubod especially sa mga nakakita sining suspect action, Brian nga ing nakita nato sa video nga nag-rap sa social media nga may nakabonet daw hindi kitaon ang mata, tsura
ikaduha or ang panglawason na aksyon na Brian kay do ka covered gid no ining mga nag-obra sang krimen na aksyon Brian. Actually iyan na istorya si Vice Director Colonel Henry Binyas kag nagpalayag nga dapat hindi na masulit ang ining krimen kag dapat aksyon Brian no siya kung may mga kinahanglan ang BCPO para lang masulbarang niya kaso willing man nga magbulig ang LGU sang syudad sang Bacolod aksyon Brian kung ano man nga mahatag para sa siya daw ka teamwork no between BCPO kag City Government of Bacolod action Brian. Nanawagan man diri si Mayor Bing nga suno siya ang diri nga lantaw it's a drug related nga krimen. Ang diri mensahe sa mga nag-engage sa illegal nga droga nga maguntat action Brian bangod nabutang sa delikado ang ila sini nga kabuhi. Ari ang reaksyon ni Bacolod Mayor Evelio Lonadia. Of course, kabay pa nga mag-operar sila. Pero hindi ba lang nga bonet. In the first, kung mag-bonet na, pag kuhan mo sinambi, identify mo, granting mambal ka mo siya kataas, mo siya katambok, o ano siya. I don't know if that can hold in court. Normally, ang overall, I would say that our BCPO is visible enough, no? Compared to how it was before niya. Kung makita taga kung gabi may ipat-ipat ang pula kag blue, which is supposed to give us that sense of assurance na may mga pulis kita sa palibot. But as I said, ang mga operators they know when to strike. So it's some kind of a cat and mouse situation. Sometimes the cat cannot catch the mice. Asambrahin na pati si Mayor Bing kaga ang hambal diriti ang natabo aminado man siya nga nag-apekto na ini sa peace and order situation sang syudad sa Bacolod action Bray kag di ba gid siya sa pulis da kanang solusyon ta sini? Wala siyang right ang diri nga ginatugyan no sa kapulisan like ang statement man ni Councilor Al Victor Espino ang chairman sang Committee on Police Matters sa SP. It's up na sa otoridad action right sa pag-imbestigar since sila gini ang nagauyat no nagapanguna sa investigation regarding sa pagpatay sa awol nga pulis. Ang palayagan din ni Mayor Bing di pangabay niya nga kung mahimo kabay pa nga hindi na masulit ang ini nga insidente sa syudad sang Bacolod action Brian. Action Brian mula ito mga balita ang dito natin gikan sa Bacolod City Government Sunday ang action nyo Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Brian Morden, Action Firing Line. Salamat Action Dale Salazar, balita gikan sa syudad sa Bacolod. Amo ning ambal naton nga dapat ang aton sa mga public officials diri may maraman sa mga statement bala to force or urge sa aton sa nga kapulisan nga dapat may mafailan gid kita di kaso makilala tanan ning mga grupo nga ini sa resin o ini di ni sila halin ano giblang pinaka point din sini. Oo, kiti damo-damo na gid man kala tumba diri syudad sa Bacolod mo. Galing kiti mo nang hambal sa nagligad tong nga gabi mismo pag-interview ko kay Police Colonel Henry Binyas last Saturday night nga ang involved nga nagkalamatay ngayon mga ngalan nila nga ginawa man kon illegal nga drogang paghambalan. Action Firing Line. Pero nga tondri kung pwede man nga pang failan inis la kaso kag ipaagi abi sa proseso abi pangdakpon ta sila kung may ebidensya kag ipang lupot sa prisuhan no? Para at least makadepensa pas sila ko galingon hindi guro nga mag-i-execute ang kamatayon. Action Firing Line. Isa kag isa ni sila pwede pa man kadepensa kag basi magbag-o pa ni sila. Galing kiti wait gid kabalo ko no mandate pagid sa likod sini mo, no? Ang aton pangamuyo diri nga di na madugangan pa, no? Basi blang sunod law may ara na naman. Kan Bacolod subong daan daw do ka simple na gid lamang magtumbahanay di kun hindi wigit nga may pusas kag may placards gatulad tindog kada sakay kaslakyan mo tiniro patay. Action Firing Line. Ato mga cases before nga makabig nila nga isolated lang kiti katabo sa mga barangay blang nga ginamogamo pinamilya, ginamogamo balobarkada, do nadula gani mo, no? Do naglinong actually prangkang istorya Bacolod subong ya sa mga kaso abing away-away sa mga
mga kabataan, pinamilya, hinubog daw nagtawhay ang Bacolod. Action Firing Line. O galing ang nagbulos siya mga celebrity cases inyo. May mga ngalan iyang kakalatumba diri subong. Action Brian Morden. Action Firing Line. May kabilang kay Aldrin Limaco na nag-monitor subong sa shopping sa Mayninas Ross. Kung mo salamat gid Rasinya. Si Rica Nisha Araman kag si Sir Philip Alonsagay salamat gid sa pag-monitor. Bago ko lang nabasahan sa balita nasyonal mga kaksyon, gintawag iyan ni Lieutenant Colonel Jobis Pinido makaksyon nga failure ang intelligence monitoring iya sang PNP matapos nga ini siya ang ginakusar nga yara sa drug list o narco list mga kaksyon. Action Firing Line. Ay ano ini daw gagwa subong makaksyon nga ang pulis batok pulis nagahinabuyanay na sila sang ila sini mga nahibala no. Action Firing Line. Ano ni basi anong dangtan sini pila kadlaw ning tawag ni Spinido yang failure mo ang mga nakatabo nga pag-implikar sang mga ngalan sa ibang mga kapulisan posible labi na gid ang iya abi no kay tiyan mo ning ginapagwa di subong sa failure ang intelligence nila no if not only a failure frustration of intelligence community amo nang ginpalayag iyan ni Spinido sa isa ka phone interview sa isa ka news online. Action Firing Line. Ay na, no, ini, ambal ko bala sila na lang yan nagahinabuyanay sang ila kaugalingon nga mga nahibalan ang miyembro sang kapulisan, mga kaksyon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Pasibla magbaldalmanay ni kay pilakadlaw, pulis versus pulis matabo di. Oh, good evening lang kay Manong Sonny Boy Arnaldo Paladar. Salamat gid sa pag-monitor ano sa sining nga mga tinyon. Okay, ang iban pa nga mensahe met amaton tani abi para maubos-ubos tani. Halin sa kay 3872 ang balnya indi chismis palang gani amo mga chismosa prisohon na sila nga mga chismosa na lakam mo priso gid kamo na. Good evening, Son Brian. Dapat ginuli iya lang asawa ya. May gamay pa sila gali nga kabataan. Bana gani mangkirida gaya napatawad sa mga asawa tani gintagaan niya isa pagid ka tsansa. Wow, timayo advice ato no. Tudno gin ayo mo to sa pamilya iuli lang. Oh, kaliway takbalogid ko na nung ara so nauna sang suspek eh. Inako na nga ton utok bil parihot tanan be nga asawa mo bana mo nakasala sa imo ang balon mo lang nga iuli talang ko anay krusinyo to tani mayo gid no kung kaysa pabor man ko ni isang divorce law nga ginaduso dis Pilipinas mo kinablang hindi naging tinlo nga relasyon unhealthy relationships ang mag-asawa kag mag-divorce magbinulagay na lang para labot sa hindi maglabot sa punto nga maglinab-anay damo na bla no. Halin sa kay 5034. Good evening, Action Brian. Greet lang advance happy birthday sa kapid ko nga si Hansel kag si Gretel. 518 sa purok masinadyahon pahanukoy bye-bye halin sa pinalangga nila nga nanay Emma. Salamat gid Rasidyo. Ti buwas na nagalinay ma-mention tada. Monitor lang kami diya. Tamyaw ko nanay Minyang kag Lowe Clarence Cyrus si Sid kuno sang banago kon may ginahimo ang mag-asawa nga pagpangirido. Istoryahan lang, hindi pagpaagyon sa pinatsanay. Nanamuning naming advice. So, ipaagi sa ibabaw sang lemisa. Hambal bing banat, tino ni day, ginahimo mo sakon. Ano di padayunon ta paning relasyon ni or binulagay lang tadi kay basi mapusilan taka. Tadi gina mo nanay, no? Galikiti, basi may istoryahanay na isla sang una pa. Hambal gini isang tiyo kay na to or interview, to lang mga lapit kito sa balay mismo sang insidente. Mismo pa kaisa sang babae din no naghalalambal man to rin kuno nga kapila na ni hambalan eh. Action Firing Line. Ay, grabe ang pangabuhi sa kalibutan gini sa maghalalong git. Good evening, hindi ta kabasol ba na kay na impito gid siya. Hindi time ang pag-ako hindi sa time sa pag-ako sa asawa. Good evening lang. Barangay Robles. Salamat dala sa inyo. Mayari di gani sa mon, kaapat magbata, ang hindi iya bana, pero okay lang buot kaing bana. Lakas tiyanan niya. Oo, sa maskin mo. Ginawa ko. Apat bilog bata na, hindi tanan niya ko mo. Action Firing Line. Pero tino, may naginaway ng mga sawa mo. Bata nila do, 5 man bilog bla. Ambalya,
O, tungaon ta na yung mga bata ta. Imo ng 3 da, ako ning 2. Ambal yan, ano? Way ka di bisan isa, ha? Kung ano pang 2. Action firing line. Pero di ganyang bana ko ni Sipo, no? Kiti, syempre ng asawa, bisa mag-isang sinong laki da, ang bayi, iya gini yung bata, action helms, no? Siya nagalin mo. Ting bana, kung di ka ba manilag sa asawa mo, zero ka git. Action firing line. Ang bansang bata mo, ano ka? Ang 5 na kabatado, imo na de. Waay, kadi bisan isa, asus ga usdang ang banay. Action Brian Morden. Action firing line. Good evening, Son Brian. May panawag na sobrahan ko kapindot ba? Matuod na ang panosigod. Ano ni panosigod man? Ang panugid ni Senador Ontiveros, kadugay na ina ginahimo sang Bureau of Immigration, mayara pa na gani sa ila balay, ginabaton ang kwarta kag libre na sila dayon sulod sa Pilipinas. Amo nang masakit diri sa ato, no? Kido mga tutoy kita sa ibang nga pungsod kon bangalon kita iya ka kwarta. Action firing line. Amo ni mga tawo nga wala gid sang balor ang ila sinitrabaho bilang mga opisyal ta sang gobyerno. In short, ti mga wala gid pulos nga mga tawo. Action firing line. Taligid lang kay Ari Pagida. May nag-text pagid sa aton di. Sa kadamo na nga nagkalamatay kagin pangfailan pato-pato nga kaso resulta sang failure nga intelligence. Bago ka na itong ginambal si Spinido, Madam Sar, may gabi na si Madam. Action firing line. Si Madam Sar, di mo na yung masugiran. Dahil may mga political prisoner. Ang iba na mga victim. Hindi sa victim of love. Action firing line. Victim of wrong accusations ang ginatawag nga kusar nga hindi amo. Pero believe ko this Bacolod mo. No? Interview ko last time si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ang Balyaksyon Brain, di ta pwede ka file kaso sa mga tao nga tumuan talang paranggid nga may ipakita ang pulis nga may investigation. Action firing line. Sakto na. Oo, nga sagi kang may file sa tao tod nga way malang piho kundi siguraduhon ta. Amo nang mayo da, galing kiti asa tod subong misa way no. Budlay man go tuod mo. That's why nga Bacolod subong kinanglan CCTV sa mga barangay like Pahanukoy tod, corner by corner butangan CCTV, mga lugar blang nga prone katama sang kaangay sining insidente. Hindi talang pa isalig tanan sa syudad ang pagbakal sang CCTV kiti Bacolod niya Black. Hindi niya kay simpleng banwa nga do ano lang kadako, dako abi sa Bacolod. Ti binuligay guro kadamo barangay di. Good evening, so bright diri sa Avada Sky, madulom ang street lights. Tani matagan man aksyon ang mga mapasiga. Salamat gid concerned citizen. Sige lang kay paubra tala na yung Mascara Coliseum. Bala ng mga street lights. Good evening, Exxon Bry. Kung hold up gali na tabo dito sa Tubang McDonald's, unsolved naman kay nakapalagyo naman husto failure gid ang Intel. Di kita po. Good evening, Exxon Bry. May ari ka ni di sa amon patawad man sang asawa para lang hindi maguba ang pamilya nila. May aragi man nga muna ang mga tao mo. Kasarang blang magpa-idalom gid. Pero hindi na gid pagpatamaan ka abusar. Good po yung Exxon Brian. Great ko lang family ni Menio, Mulate, Garde, Aliado, Irames, from Barangay Kabagnaan na Castillana, Gatamyaw, si Toto Chadoy. Nami ngalan niya, no? Chadoy. Good evening, Sir Brian. Basi hindi kabalo mag-drive si Mister. Kaya nangita professional driver si asawa. Apong Lagos ni. Ano hindi kabalo mag-drive nga 5 na ganin na ginawa to? Action Brian Morden. Action firing line. Naton niya si Mister kag si Mrs. kung kisa maggamit sang habon nga Zanton Plus Herbal Soap. Para magkilinis ang panit nyo, way katol, maghinamot ka mo, way kaspa. Sigurado duludugsing nyo mayogit. Kag magbalalanyos ka mo kung gabi, before ka matulog, amo ng Zanton Plus Herbal Oil naman niya. May perfume iniya. Ang inyong asawa daw kung bana, so una nga daw, way gasapak sa inyo sa katrida magtulog ka mo. Pag banyos mo, kibot ka lang, nag-inatubang, nagkahinaksanay. Ano ka? Kamot si mo Zanton Plus Herbal Oil Macaction. Mayang gabi lang kay Loise Arivalo, nag-monitor sa Isabela. Nonoy Noel, good evening, so Brian. Great ko lang happy birthday sa kay To Yoni from Pahilanga Twins Kismer. Kag Chris Shane, Joy, Chessy, Maria, Ma and Dad, Ovilia, Maria Home, Sumag, Bacolod City. Salamat gid sa pag-monitor yan.
Tapos may ginapaksyonan kita Dria. Iriktahon ko na lang yung paksyon nabi. Good evening Sir Bry, kanami topic mo wala hasta nakalabot sa ano pagidi sa action Bry, good evening. Pwede kayo sa imo kung pwede hasta ka last gis o rin man niya dungagan mong sweldo ko yung malas gis kita. Action Firing Line. So pagkadumol man ni kasi tao pa yung isa pagid niya. Pero tipe gini mo no. Masi inubog lang ni mo noy. Daligid lang. Sinong nawigitan da sang kwan ng wallet nga damo-damo ID ho? Ang apelyido niya ang ngalan niya si Juan Gabonales Sotomayor. Masi kilala niyo niya taga Zone 1 Purok Pine Tree, bata diri sa Bacolod. Coordinate lang mo diri sa akon sa Action Radio. Kaya ngimo sini nga wallet may nakapulot sini may gusto nga mag-uli. Sige. Wala kita sa higo pang oras maka-action sa aton sini nga pagpangalagad. Kamyo lang na si Dodong kag si Dodong kuno sa kay Queen Eric Gong or Gorge. Upod sa pagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Ori pag isa may naging agaw pag tekso. Naligid lang ibasahon tani gamay man lang niya. Pre good PM gamonitor man ko guard series terminal diri sa La Carlota tunog di. Sino ini? Paki-indicate ba sa ngalan mo bi para mabalaan ta. Sige. Station Manager Action na magbanwa sa technical side we have Action Nilmar Madera. Upod man si Action Sir El Ray Dutilios and backup naton sa mga gabi Action on Defensor sa News Center. Standby Corona sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa and okay si Toto Giston Gala. And inyo naman nabatian magka-aksyon na isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maglibati ta boss sa mga yapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!